Nagkalain-lain nga grupo sang LGBTQ sa probinsya sang Negros Occidental nagpabutyag sang ila sini pagkadismaya sa nangidalagan sang kaso sang ginpatay nga transgender woman nga si Jennifer Laude. Ining balita ang aton gintutukan. Kabahin sang kapin-30 ka mga nagkalain-lain ni LGBTQI group sa pungsod ang tribo duag sa Bacolod City sa mga nagperma sa unity statement may angod sa absolute pardon nga ginhatag ni Presidente Rodrigo Roa Duterte kay Lance Corporal Joseph Scott Pemberton. Si Pemberton ang na-convict sa pagpatay sa transgender woman nga si Jennifer Laude sang 2014 sa Olongapo. Masobra pa lang 5 katuig ang ginserbi ni Pemberton sa 10 katuig nga sentensya. Wala gid ini ginpriso kundi gin-istar lang sa espesyal nga pasilidad para sa mga sundalong pasad sa VFA. Nagapati man ang grupo ni Lopez nga isa ka judicial overreach ang tikang ni PRRD. Hindi lang ni siya parte nga ginpatay ang isa ka transgender woman tungod sa iyang nga kasarian or gender, kundi parte ni siya kung nga agin pahilway ang isa ka Amerikano o banyaga nga nagpatay sang isa ka Pilipino. Sabtang damo nga mga Pinoy nga nagahulat sang pardon kag wala pa natuman sang hustisya kagaanto sa mga gutok na prisuhan. Ginakibot naman sang grupo nga banaag LGBTQI Incorporated ang paghatag sang pardon kay Pemberton. Pamatuod suno sa ila nga gindali-dali ang desisyon. Kagang ila pala basis daw hindi pala sapat pala nga amo nga tagaan ang syeda yun niya sang pardon. Kung may matabo later on nga mga amusin natin, daw pareho lang gali nga wala ang layi na follow. Isa man sa ginaplanuhan sang banaag kag supporting organizations ang pagpatigayon sang hublag protesta online o kun prayer rally agud mahatagan sang hustisya ang kamatayon ni Laude. This is clearly injustice inside the justice system. Obod kay Rinald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.